Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Martes, Pitsa Unogid, sa bulan sang Setyembre, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, trabaho sa Bago City Hall suspended subong nga adlaw. Biyahe sa mga bakulodnon nga mga OFW magaresyom buwas nga adlaw. Lalaki pilason matapos ginbuno sa banwa sang Tuboso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagpaandam ang Department of Health sa publiko sa mga nagapalapta sa ngalan sang mga pasyente sang COVID-19 lakip na sa social media nga isa ini ka bayulasyon. Sa virtual forum, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergere, nagapanawagan ini sa general public kag sa mga opisyal nga mangin considerate kag kakason ang pagstigmatize sa mga pasyente. Ginpaatag ni Bergere, sa dalom sang layi, pwede nila mapabalo ang opisyal sa mga impormasyon para sa nagakaigo nga interbensyon, pero wala ginatugutan sang layi kag sa data privacy law nga i-post ang ngalan sang pasyente sa social media. Dapat yun man, kag hindi dapat pag-i-discriminate ang mga pasyente sa COVID-19. Hindi Manila iniluyag nga malatnan sila sang among virus. Kabalo naman kita sang batasan sang tao, lagtawabla ang pila ka nurses naton, pila ka mga nagatrabaho sa pila ka hospital, ginakuno-kuno pa lang nga may ara sang pasyente sang COVID-19, ginalikawan na. Daw hindi pagpasakyon sa salakyan, daw hindi pagpasudlon sa mga kalanan. Amo ina ang pag-discriminate naton sa aton mga kauturan nga ginlatnan sang virus. Sa nasiling ko na, hindi Manila ini luyag. Hindi naton pagdugangan ang pag-antos ang pila naton kapumuluyo. Nagakabalakan na sila. Sa mahimo matabo sa ila. Pagkatapos daw, ato balang daw anuson nga ginalikawan naton. Amo ina ang masakit batyagon. Nagabatyag na sang balatian, ginadugangan pang pag-antos pagi sa pagsimo-simo kapag likaw sang aton sini mga kauturan. Amo ng batasan nga dulao naton, dapat naton ini sila buligan, dapat naton sila kaluyan, kag hindi naton ini sila pagkabigon bala nga daw atong aruon na gid nga ginalikawan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Muning sa mga panahon sang pandemic ang krisis pangkalibutano na ang nagakatabo subong sa pungsod sos kabudlay sang aton pagpangabuhi. Bisan gani ang mga plantador gagmay kag dalagko naga-antos man labi na gid kon masyado kapigado sang ila sini panubason. Isa sa makabulig sa inyo amo ang
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Morning! Uy, pizza uno gid. Bulan sang Setyembre, berber na ang aton sini bulan. Kadasig no? San ulang to Agosto karon Setyembre na. Kamusta ang aton sa mga kauturan sa nagapasulod na kita sa bulan sang Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Desyembre. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang aton mga merkado inatanan? Idulong sang aton patrol ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Kumu Martes subong, ang nagaman sa patrol, of course, guwapa. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. My ideal of a perfect Christmas. Ba? Pasko ako. Basta, ay mo na una sa sako. Nagkanta ba ko mo? Kumanta ka ko, di unaunahan ta ka? Merry Christmas, Action Fred. Kabalo naman kita yung, basta mag-umpisa ng September 1 gani. Pasko na iya para sa Pinoy kay Ber months na kuno Action Fred. Pero anyways, ang palibot sa syudad sang Bacolod, tulutawhay sa gihapon Action Fred ang ato ng mga kauturan nag-observe na gid no sa mga health protocols yung ginapatuman man sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod. Pero Action Fred kagabi nagpagawa naman sang panibagong executive order ang ato local chief executive Mayor Bing Linerdia angot Action Fred sa pagpatigayon o pagpaidalom sang syudad sang Bacolod sa General Community Quarantine. Kag usually, di ba, Action Fred, tag 15 dias lang nga mga quarantine status. Subong Action Fred, tinodo na talaga, kumbaga, no? Kahit ang GCQ, Bacolod is GCQ Action Fred from September 1 to September 30 na Action Fred. So, Ambot sila mo, isa ka bulan, gid. Isagid ka bulan, Action Fred, todo na to talaga. Pero, amo na Action Fred, kabalo naman kita nga kagabi ginambal gid mo ni presidential spokesperson Harry Roque nga Bacolod is under GCQ gid. Ti amo man ang ginbasehan sang aton nga city official sa pagpaidalom naman sa liwat
sa syudad sa Bacolod sa GCQ. Kabalok kita, nagliligat palang Action Fred nagmuno na ni sila bala sang home quarantine pass. Although nga September 1, Action Fred subong ma-start ang GCQ, galing kinamuno nila nagligad nga September 3 pa magamit ang HQ pass, bangod pa dayon pa ang pagnagdag. Pero we don't know lang, basi may sudden changes man sa karon, kaya mo man ang tuyo nila nga ma-control ang pagwa sang mga tao Action Fred. Hindi lang within the city, kundi hindi lang sa sulod sa syudad Action Fred, no, mga household, kundi pati man ang guwa kag sulod sa syudad sang Bacolod mismo. Actually din, Yes, Action Fred. ang mando ehekutibo, ano ni, number 57, ha? Correct, Action Fred, number 57 ni siya. Amo to, ang pila lang ang mga salient points sa Action Fred yatag takadali, no? GCQ September 1 to 30. Ipatuman ang paggamit ng HQ pass, limitado ang seating capacity sa public transportation. Ginapanugutan Action Fred sa gihapon ang dine-in sa mga restaurants o fast food chains sa 50% capacity lang. Sirado sa gihapon ang tatlo ka mga mayor nga merkado sa syudad sang Bacolod every Sunday, Action Fred. Bukas sa gihapon man ang mga malls kag commercial centers apang 50% capacity gid lamang. Ginadubilian sa gihapon ang face-to-face classes apang ginapadugutan naman ang klase sa iban nga modalities. Ginadumilian man ang mass gatherings, ang religious gatherings, ang ginapanugutan apang tubtob lamang sa 10 ka persona ang makatambong. Ang daily curfew sa gihapon Action Fred umpisa Setyembre 1 tubtob 15 bagasugod las 10 sang gabi, tubtob las 4 naman sang kagahon. Partially lifted man Action Fred ang liquor ban kag ining magasugod tak na las 12 sang udto, tubtob las 6 sang hapon Action Fred. So far amoy na mga salient points sang Executive Order number 57 ni Mayor Bing Linardia. Action Fred sa Actually din, Action Fred. palihog liwat, abi, ano tong likurban nga to? Liquor ban Action Fred partially lifted. Magasugod tak na alas 12 sang udto, tubtob las 6 sang hapon Action Fred. So alas 12 pa lang sa udto pwede ka nakasugod Action Fred, no? Kahit hasta lang alas 6 Action Fred. Oo, amo na siya. So, ambot silingon na sa mga balaligyaan, pwede ka baligya. Yes, correct, Action Fred. Kaya partially lifted na siya. Pero sige, po understand, hindi na sila magbaligya. Hindi sila pwede kabaligya sa mga minors. Kag subot siya, Action Fred, adlaw September 1, balik man ang voters registration, Action Fred. Pero wala iya sang mga satellite registration, kundi dira lang mismo sa opisina sang COMELEC gid sa kada banwa kag syudad. Kag may mga pagsulundan man nga ihatag man ang COMELEC. Grabe Action Fred, no, amo ning kakatabo subong, pero hindi man dapat nga untaton ang mga nakagisnan o mga nakasanayan man Action Fred sa mga tawo tungod lang nagapada ng COVID-19. Kag kahapon Action Fred, update lang gali, kaya ang syudad sa Bacolod 1,200 plus na ang COVID-19 cases, samtang ang Negros Occidental na may 31 ka cities and municipalities, 1,100 Action Fred. That's why we understand kung nga ginahimo kung yung paidalom sa general community quarantine naman ang syudad sang Bacolod. So, Action Fred, tulutaw, hagit sa gihapon, usually amo ni mga inoras, damo na sa mga nagagwa sulod, especially sa aton merkado. Pero subong do naga-observe na gid sang proper safety precautions man ang aton sining mga ka-action. Sariwat, pagsuksok lang sang face mask kag face shield bangod niya yara sa gihapon ang COVID-19. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500. Idalin sa patrol ang ka-action yung Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59.
So nagpapanaog na. Executive Order number 57 ang alkalde sang syudad sa Bacolod. May pag-abulubaylo naman ang pila ka mga pagsulundan pero may pagkulokambyo man katulad sang korpyo nagligad alas 8 tubtob alas 4 sa bagong ehekutibo mando sang alkalde alas 10 tubtob alas 4 sang kagahon kag partially ginkakas ang liquor ban. Pila ina sang ginahulat sa pila naton ka mga kauturan ang pagkakasang liquor ban. Nagligad may liquor ban, sige man gyapon ininom sang pila naton ka mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na ang importante libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Amo ni pinaka-importante sa tanan nga magapa-check up kamo. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Magkulong kag Negros sanon inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kailangan Responsable na pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita naton sa Kapitulyo, trabaho sa Bago o kung sa Bago City Hall, suspended subong nga adlaw. Balita Kapitulyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginmando ni Bago City Mayor Nicolas Yolo ang pag-suspender sang trabaho sa City Hall sang syudad sang Bago. Sa anunsyo sang alkalde, yagin siling mag-aumpisa ang pag-suspend subong adlaw Setyembre 1, tubtob 4. Wala man malakip sa suspension ang trabaho sa mga frontliners kag mga essential services. Ini ang kabahin sa gihapon sa tikang ginpatigayon sa Bago City Government para mapunggan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa ilas nga syudad. Ang syudad sang Bago isa lamang sa mga local government units nga ginhimo bilang pilot areas sa ginpatigayunan nga mas testing. Mayara sila sang kabugusan nga 800 ka mga identified symptomatic patients. Aging kuhaan sang swab test kagin hulat pa ang resulta siri. Mayara man sa mga checkpoint nga ginpatigayon ang syudad para nga ma-limit ang mga nagasinulod nga mga tao halin sa ibang nga mga banwa kag syudad. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami, dugang nga balita, dugang nga mga isyo, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
ikaw nang ginapamati, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng... Presidente Rodrigo Duterte nagpaandam na sa mga rebelde nga kon hindi kamo mag-upod sa panawagan sang gobyerno sa kalinong kagkataway iya ini butangan dugang nga pursa pabakuron ang puwersa militar, puwersa sang gobyerno. Siling sang presidente bisan na mag-ubusay pa sang trupa porting arangkada ni Presidente Duterte. Pero ginako yaman mabudlay, lubaron ang emergency o kon insurgency sa Pilipinas bangod sa pagpakatig-a sa mga rebelde. Galing kinahanglan gamot gid ang gabuton mo para mauntat ang rebelde, insurgency sang pila naton ka mga kauturan. Ang gamot sa problema gutom, kaimulon,
inhustisya, double standard sa gobyerno. Amo ni ang dapat lubaron sang gobyerno. Ang gamot among gabuton ta para maunta tini. Mintras tanto nga may ginapigos, mintras tanto may ara kaimulon, mintras tanto may gutom, mintras tanto may inhustisya. Mabudlay ni nga dulaon ang insurgency. Mabudlay ni nga papason ang mga rebelde. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon
kalampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity. Iyari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 92 milyones 738,652. Resulta in any order 7, 12, 52, 26, 40, 48. Resulta sang 655 7, 12, 52, 26, 40 kag 48. 645 kita, ang jackpot 18 milyones 588,120. Kombinasyon in any order 40, 7, 23, 38, 34, 24. Resulta sang 645 40, 7, 23, 38, 34 kag 24. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:27. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon. Naton sa City Hall, oy, biyahe ko no sa Bacolod nun nga OFW, magarisyom, buwas nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sinipod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May kag-action Fred, subong adlaw sa Tiyembre 1, mag-resume na ang biyahe sa mga returning Bacolod non OFW sa Action Fred. Ini matapos nga nagtakop na ang ikaduha nga moratorium maging pangabay sang LGU sang syudad umpisa Agosto 26 sa tutob kahapon Agosto 31. Gain pahayag ni Maria Victoria Pareñas, ang officer in charge sang action team on returning OFW sa Action Fred. Sa karon mayara pa sa kapin 300 ka mga Bacolod non OFW
OFWs ang nagapabilin sa nagkalinlain nga mga hotel o kun-in diri sa mga syudad samtang nagahulat sang resulta silang RT-PCR test. Sa karon Action Fred, sa Nokay Pareñas, hindi pa nila mahibaloan kung pila ang mga OFWs nga magainabot subong adlaw. Gingklaro man ni Pareñas nga obligasyon sang syudad nga magsugat sa mga OFWs samtang si OWA naman ang magapangita sang ila tiniran o kun quarantine facility. Ma-resume ang aton flights. Kay nag-last time to na ngayon kita nga kung pwede i-stop anay kaya wala na kita butangan ng facilities. Ang role niya namon is masugat lang yun sa ila kag mag-facilitate ka madala sila sa ila nga mga accommodation. So si OWA gidya ang in charge sina. Nag-assist lang ang LGU. Dapat yan, si Maria Victoria Pareñas ang OIC sang action team on returning OFWs. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mga kaaksyon, epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Action niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa sang Airport Subdivision, Bacolod City. O diri kita, lalaki pilason matapos ginbuno sa banwa sang Tuboso. Detalye sini, upon kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nag-action Fred Pilason ng isa ka lalaki matapos nga bunon dira sa sitio Hagnaya, Barangay Tabunak, Banwasang Tuboso, tinulukdan nga gabi. Ang biktima reaction na Fred yung kilala sa kay Arnel Buscado, 26 anyos. Kag ang tudlo diri ang suspitsado nga si Dennis Ikayan, legal ang edad, soltero ini, tanan nagapuyo sa nasambit nga lugar. Di siya sa pag-imbestigar sa kapulisan action Fred. Kini nasambit iyang biktima nagapulot-tungko marang ini sa nasambit nga lugar. Dahil sa anuman nga rason, ini siya ang gimbuno sang suspitsado gamit ang isa ka kutsilyo, igo siya sining dughan. Giningagaw ini siya action Fred dala sa Vicente Agustino District Hospital sa siyudad sa Escalante para iya sa medication. Samtang ang suspitsado nagpalagyo ini matapos na kumiter ang pagpamuno. Padayon pa action Fred ang investigation karon sa kapulisan sa motibo sang insidente. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48. Mga blatter entre pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Salisan anong kaintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, nagapadayon pa ang manhunt operation sa magkatapos ang Negros Occidental District Jail. Batok naman sa duwa ka mga person deprived of liberty o kun PDL matapos nakapalagyo kahapon. Action Fred. Ang mga escape mo sanday Jimmy Sablon sang Barangay Robles, Banwa sa Castellana. May kaso ini siya nga first murder kag Ramonito Ventura sang Barangay Buena Vista, Banwa sang Murcia nga may kaso nga robbery kag violation man sang RA 10591. Sa inisyal nga pagpungsi sa Action Fred sang jail warden nga si Chief Inspector Norberto Mesiano, ang duha ini nga mga nakapalagyo, ang tigay nga nakapalagyo paagi man sa paglagari sang iron grills sa main building. Ginpayag man ni Mesiano nga nagapakig-angot ng ila ahensya sa mga kapulisan kag malapit nga mga barangay kag tihanda man nga maghatag sang 10,000 pesos nga padya sa kung sino-man ang makatudlo sa ginapanaguan sa mga nakapalagyo kag nagapangabay sa mga pumuluyo nga gilayon ipabalo sa mga otoridad sa tion nga makita ang mga ini. Samtang Action Fred, patay naman ang isa ka high-ranking New People's RB leader siyang ginserbihan sa mga kapulisan kag Philippine Army sang warrant of arrest. Batok sa iya sinikaso kun na batok sa iya kay kahapon sang kagahon sa Barangay Dangkalan, Banwa naman sang Ilog. Ang napatay ang ginkilala kay Mitchell Fat, legal ang edad, residente sang nasambit nga lugar. Suno kay 3rd Infantry Division Internal Affairs Officer Major Senon Pansito. Si Fat Action Fred ang may 3 ka mga standing warrant of arrest nga ginpapanawag sang 7th Regional Trial Court Branch 74 sa syudad naman sang Bais Negros Oriental. Una nga nakabaton sang report ang mga otoridad nga nakit-an si Fat nga nagpauli sini sa ilang nga lugar rason kun nga agilayo nagkasas ng operasyon ang army kag kapulisan para iserbe man ang warrant of arrest. Alegasyon ni Pansito, una nga nagpalupok si Fat sa mga otoridad rason kun nga napilitan man nga magbalos sang luthang ang joint operating team sang PNP kag Philippine Army. Giningat ko padala sa ospital sa syudad sang Kabankalan si Fat apang gindeklarar nga patay man sang doktor. Pagpahig Action Fred ni Pansito, si Fat ang ginatudlo leader sa mga rebelde nga nagluthang kag nagpatay sa 4 ka mga kapulisan sa Banwa sang Ayungon, Negros Oriental sadtong Hulyo 18 tinalikdan nga tuig. Ginbulgar man ni Pansito nga base sa surveillance sa mga soldado na kilalaan si Fat bilang squad leader sang Squad 1 nga area of operation nga nasakop sa Central Negros. Na-recover sa crime scene ang kalibre 45 nga armas luthang ni Fat, mga bala kag iban pa nga kagamitan. Sa ato naman nga pagpangape ang Santon Plus Coffee Mix, aton ginarekomendar sa inyo kay ang Santon Plus Coffee Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.